Sa ibang pang balita, 205 million pesos nga calamity fund ginpain para sa mga LGU nga nagdeklarar sang state of calamity. Pondo gamiton sa pagbakal sang water tanks kag ayuda sa mga naapektuhan. Ini ang gintutukan ni Zenki Lantang Sasa. Igasumeter sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Office of the Governor ang situational report sang probinsya sang Iloilo upod ang resolution nga nagarekomendar sa pagpaidalom sang probinsya sa state of calamity bangod sang epekto sang El Nino. Base sa CITREP, apat na ka-local government units ang nagdeklarara sang state of calamity. Inyang Banwa sang Sara, Estancia, Bingawan kag Pasig City. Natala naman nga magdeklarar sang state of calamity ang Balasan, San Dionisio kag New Lucena. Lakip sa nanginbasehan sang PDRRMO sa rekomendasyon amo ang fire incidents, kakulang sa tubig, affected population, kaghalit sa agrikultura. 205 million pesos nga calamity fund ang pagagamiton sa pagbakal sa water tanks, hagbulig pinansyal sa mga apektado sang El Nino. 30% sa quick response fund, kag 70% sa mitigation and preparedness fund. How to utilize it is dependent upon the requesting municipality kung ano ang iya kinanglan git niya. Kung kulang na siya, no? Kung kulang na ila quick response fund, makapangayo sila diri sa probinsya sang Iloilo for corresponding funds. Nahibaloan nga masobra 1 billion pesos na ang halit sang El Nino sa probinsya. Pag-aksyon na naman sa mga miyembro sang sanggunyang panlalawigan, ang rekomendasyon sa tion nga maendorso na ang resolution sa provincial board agud mapaidalom sa state of calamity ang Iloilo province. Where will it be spent? How much is to be spent for the quick reaction, for the and so forth, no? Rehabilitation. So it will take time and the important is the data. Basically, dapat ma-eminate na sa executive. Ideally, of course, ipadala natin sa AMON ang recommendation sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Upod kay Cirilo Randuque, Zenki Lantang Sasa, One Western Visayas.